human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sign sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sa bilangon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nagakalingaw ako sa makita ko, Dre. Daw pariyo ini sang isa ka karnabal. Apang wala sang tao. Daw ghost town. Hala. Ang balay nga inasaunhan. Amoy ng balay. Amoy ng balay namon sang bata pa ako. Madalagan ako. Nakaibalo ako nga makita ko sa balay ngina ang mga mahal ko sa kabuhi. Ari na ako. Masulod ako sa balay. Para. May nakita ko nga duha ka tao. Pareho sila nga nagatalikod. Mapalapit ako sa ila. Kilala ko sila. Bisa nagatalikod sila sa akon. Nay? Tay? Para. Nagbalikid sila sa akon. Nay? Tay? Kamugid? Kadugay sa handong ko nga magakitay kitaliwat. Anong ginabuhat mo diri, anak? Ginapangita ko nga akong asawa. Si Lucille. Kilala bala ninyo siya, Tay? Nay? Nagkitaay bala ka mo dire? Ari bala siya? Hindi hustong ginbuhat mo nung. Hindi ka dapat ka nagkanto sa doog ngayon eh. Bay, Jonas? Jonas? Nalipay ako nga nakita ka. Wala ka nakibalo sa ginabuhat mo nung. Wala ka makibalo. Nga kapahama ka na maago mo sa doog ngayon eh. Bay, Jonas? Gusto ang utod mo. Nakahanda ako sa anuman yung katalagman, Tay. Ang importante,
nga makita kag masugilanon kong akon asawa. Si Lucille. Sa diin ko siya mahimo nga makita. Ato siya balay nong? Pangitaon ko siya. Ba, Nong, madali lang! Nong! Wala gisa nagpamati oh. Naglakat yun siya. Nakaibalo ako. Hindi ako mabudlayan sa pagpangita sa ginaistaran ni Lucille. Kung ang balay nga ginaistaran sa mga ginikanan ko kag utod, parehos ang balay namon sang una. Sa itong mga bata pa kami ni Jonas. Sigurado nga ang balay nga ginaistaran ni Lucille, pareho man sang balay nila nga ginaistaran sang una sa kalibutan sa mga buhi. Ato? May nakita ako nga balay nga pamilyar sa akon. Madalagan ako. Excited na ako nga makita si Lucille. Lucille? Lucille! Arnel! Arnel! Lucille! Kadugay sang akong paghulat. Ginahidlaw man ako sa imo, Lucille. Asawa ko. Arnel, kasubo sang duog nga ini. Hindi ako gustong magpalayo ka pa sa akon. Ako amo man. Ginasubuan man ako, Lucille. Nakahibalo ako. Kaya hindi ka mapahamtang sa duog nga ini. Gani-ari ako. Agod lingawon ka. Ikaw lang ang kulang sa akon subong, Arnel. Kag mangin malipayon ako. Kung magkaupod kita liwat. Gusto ko nga makita kag makaupod ang akong asawa. Apangula ko sang plano nga magpabilin sa duog nga ini. Arnel? Nga daw sa naurungan ka sang hinali. Daw wala ka nalipay sa nabatian mo. Aba, hindi. Hindi, Lucille. Nalipay ako nga nakita ka kag nasugilanon. Apang ginakasubo ko, nga hindi ako mahimo nga magpabilin sa tuog nga ini sa madugay. Oh, Arnel? Buhi ako, Lucille. Gani, dito ako nagkakadapat sa kalibutan sa mga buhi. Ginkalitan ko lang nga kahigayunan, nga bukas ang lulutsan para nga makita ko ikaw. Apang antes magsirang lulutsan, kinahanglan nga makahalin ako dere. Hindi! Hindi ka maghalin. Hindi ako magpasugot. May, Lucille? Akig siya? Oh, nagsinggit siya sa kakig. May, hindi. Samtang nagasinggit siya, amat-amat nga nagbalik matuod ang iyadagway. Amat-amat nga nagakaagnas ang iya nawong kaglawas. Ang iya mga mata, nahulwa, kag ang iya lawas. Sinali lang nga nagpanimaho. Daw garok nga sapat. Oh, Diyos ko, Lucille, hindi, hindi. Mabalik ako sa lulutsan. Mabalik ako sa kalibutan sa mga buhi. Hindi! Hindi ka na makabalik pa sa kalibutan sa mga buhi, Arnel! Ba, nagasunod siya sa akon. Hindi ako magpasugot na magbulagay pag kinaliwan! Ari na ako sa lulutsan. Malumpat ako. Hinali lang niya ako nga ginbutong. Kanina, natumba ako sa duta. Diri! Diri ka lang sa luyo ko, Arnel! Diri ka lang sa luyo ko! Hindi. Si Lucille, nangin isa ka kalabira. Hinali ko lang nadumduman ang panghabal ni tatay kag Jonas. Amoy ning kapahamakan nga ginasiling nila. Si Lucille, isa ka kalag na hindi maglinong. Kagbuhaton niyang tanan.
agud makuha ang bagay nga mangin rason sang iya pagpakalinong. Pila na lang kation, masira ng lulutsan. Kinanglan nga makatabok ako, kay kung hindi, kamatayon ang kabaylo. Hindi! Ginawiyatan niya ako sa tiil. Kaugod ka tama sa iya pag-uyat. Otong hindi ang tanan. Agod nga hindi ako makahalindre. Kag hindi ko na mapasuktan. Patawad, Lucille! Abang mo lang hindi mabuhat ko. Si Paong Lucille. Kinsipa mo ako sa nawang! Naguyan niya ako. Hindi na ako magkusik sa tiyon. Malumpat ako sa lulutsan. Si Lucille, malagas pa kung tani siya. Kapag hinali na nga nagsirang lulutsan. Salamat. Nakalampuwas ako. Nakatabukid man ako. Tus hindi ako makapati. Diyos ko, salamat. Madamo gid nga salamat. Karon, mabiha ako sa tuog na ini. Lucille, asawa ko. Patawad. Apang kinahanglan nga batunon ko lang kamaturan nga wala ka na. Nakaibalo ako nga magkakita ay pakitaliwat. Apang hindi pasubong. Kundi sa tiyon nga gintalana sang mahal nga Diyos para sa aton. Mahalin ako diri sa patio. Mapauli na ako. Aga na gali. Kagadlaw na siguro ini. Ikataas na sang adlaw. Huh? Kalawig siyang tulog ko ba? Nakatulog ako sang dalayon. Wala sang istorbo. Si Lucille. Ayhan. Nabato na niya nga ara siya sa kalibutan sa mga patay. Samtang ako, ari sa kalibutan sa mga buhi. Nakaibalo ako nga ginsakitan siya sa ginbuhat ko. Apang wala ko sang mahimo. Hindi ko mahimo nga magpabilin sa duog nga to. Nga para lang sa mga tinuga nga nagpalahuway na. Kag nagbiya diri sa kalibutan sa mga buhi. Mabangon ako. May dapat pa ako nga buhaton subong. Magabiyan sa dagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa atong sugilanon sa atong palatuntungan. Mga misteryo sang gam-gam. Number 1 Box sa radio. Come on!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod.
Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
cells. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kag Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka.
Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Cha Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong ratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Gusto ko sa to nga ipakilala ko ni Dayan sa mga ginikanan niya. Apag hindi siya, kay bata pa siya kuno katama. Ang dumdum ko anay sa to, kung hindi siya seryoso sa relasyon namin. Kag nagdugang ang kaimon ko, sanggin pakitaan niya ako sa laragway niya, nga kaupo ng isak lalaki, nga may gusto man sa iya. Gusto ko magwala sa mga tiniod niya to. Gusto ko tapungulo ng lalaki niya kaupo niya sa picture. Kag sanggin kumprontar ko siya, naakig siya sa akon. Kaya wala ko na ako sang salig sa iya. Gani nakig-break siya sa akon. Gusto ko nga magbalikay kami. Apang wala ko na nabuhat. Tukod nagdamo pagid ang nangin karibal ko sa iya. Nabilong ako sa middle class lang nga pamilya. Nasamtang ang nagapangaluyag sa iya. Pulos mga manggaranan katama. Gadigin pinsar ko nga hindi ako bagay sa pamilya niya. Kaya sa nakatapos na ako sa high school,
Nagbalik-balik gihapon ako sa mga eskwelahan. Apang wala siya napakita sa ako. Kakadasig magligad sa panahon. Tubtob nga nakita ko na lang siya nga nagaprograma sa telebisyon. Magabyan kami sa boss niya. Apag bisan makaisa. Wala ko nakahinambit. Nga nangin kami sang unan ni Dayan. Kagamatuod, available ang tao ko nga maging bodyguard niya. Apanga nga ginapamilit kong kaugalingon ko. Nga tungdan ang obras ang tao ko. Samtang may nubya naman ako, si Sally. Kagduwa na katuig ang relasyon namo. Kag wala siya makaibalos ang kahapon namo ni Dayan. Ang naibala na niya, amo nga mag-abyan kami ni Dayan sang high school kami. Dayan, hindi baguksang shades mo, ha? Ha? Nalipat ka ba lang nga public figure ka? Ay, sorry. Basib lang kung magdagsa ka ng mga tao diri. Kag mabuking ang mudos naton. Kag basundan kita diri ni Ed. Ay, okay. Sundon ko na lang panogyan niya. Oh, ano pang gusto mo nga kaunon? I'm good. Okay na ako. Ate, good. Kabayo man kay nakasawa ka sa pagkaon diri. Wala akong mapaslawan sa pagdala diri sa imo. Ay, madali lang gali ha. Tawagon ko aning waiter. Mabill out na kita. No. Ako na. Ha? Kag nga ikaw. Dapat ako ang mabayad. Nga. Bodyguard ko ikaw, hindi bala? No. Hindi tungod bodyguard mo ako. Buot silingon sina nga wala na ako sa inugbayad. Hindi man na ang buot ko silingon Obligasyon ko ang magbayad. Amo na lang siniho. Kuan habi. Dako ang contact price nga ginpangayo ko kay sir mo. Kay ginatagan niya ako sang 50% ka down. Gani madama ko sang kwarta diri subong. Nakita ko man. Kay katahom sang salakyan mo, malahalon. Kag may farm ka pa. Kalayo sang malambot sang paglibre ko sa imo, ha? Gusto ko lang makabawi. Kaysang una, babanaan na nuta. Kat, kaysang una, bananakyo lang kag Diyos ang masarangan ko nga ihatag sa imo. Kagdason, popcorn. Popcorn ang ginabakal ko samtang nagalantaw kita sa sinisad to. Ay hala, napinsaran pa niya? Halin diri, mapit kita sa Minimart, ha? Dara kita mabakal sa aton mga kinanglanon. Madarigid na nga. Waiter!
Nagwa ko sang beer in can. I hope nga okay lang sa imo kung mag-inom ako. Hindi ka magkabalaka. Isa man lang kakanang ginainom ko. Hindi gin man inipirmi. Kung kisaman lang. Basi kung matulugan ka ha, kag hinali nga mag-abot si Ed. Kag hindi mo ako mapangapinan ha. Pilya. Hindi ako mahubog sa isa lang kakan nga beer Ginasiguro ko sa imo. Wala sang bisan sino nga makahalit sa imo. Kunara ako sa luyo mo. O ano, may baklon ka pa? Wala naman. Ay, hala, madali na lang gali mag-abot ang period ko. Madali lang. May kuhaon ng gali ako. Sige na, magpila ka na lang sa counter. Makuha ako sa sanitary pads. Ginagaling baklon mo? Nga nagsunod ka pa. Dito ka na lang ba da? Bodyguard mo ako. Hindi ako dapat nga magpalayo sa imo sa tanan nga tion. Wala man si Edery. Hindi kita 100% nga sure. O sige na. Kuha ang kinahanglan mo. Kay mapila na kita dayon sa counter. Abi mo, sir? Kamapalaron gid bala sa imo. Nga man, miss. Kanawong ni Miss Dayan Ambrosio ang asawa mo. Amo gali. Hindi ko pa siya asawa. Girlfriend ko pa lang. Okay, let's go, sweetheart. Na-offend ko ba ikaw sa ginhambal ko sa cashier sa Minimart? Wala. Nga aman. Come on. I know I did. Pero pasensya ka na ha. Kinanglan ko nga buhaton na to Nga Bisa naka-shades ka. Kilala ka sa babae nga ato Kabalaptang sugilanon nga nangin customer kanila. Paano kung ginsiling naton nga ikaw matuod si Dayan Ambrosio? Dayan, kabutay magpasimpalad. Who knows, ha? Nga sa sobrang pagpangita sa imo ni Ed, makakadto sa diri. Tapos mabatian niyang ginahambalan ka. Ginalikawan ko lang ang komplikasyon. Kabay pa nga nahangpan mo ako. Pati ng paghambal ko nga girlfriend ko ikaw. Kaya hindi masiguro sila magpati nga amo ko ikaw. O kung isiling ko nga utod ko ikaw. Nakahangop ako. Good. Nalipay ako sa nabatian ko sa iya. Concern siya katama sa akon. Kag feeling ko, daw hindi na normal ang pagpitik sang kasing-kasing ko. Naugot ako sa kaugalingon ko Una nga adlaw pa lang, nga nag-upod kami sang lalaki nga ini. Nga nanginbahin sang kahapon ko. Naglipi na dahil ng ulo ko. Sa subong, wala ako sang kahadlok sa lalaki nga nagahandom sa pagpatay sa akon. Tungod ari si Christian. Mas nahadlok ako sa ginabatsyag ko para sa bodyguard ko.
O ano? Ma-program ka? Sa telepono lang ako maagi. Tawagan ako sa akong sekretary. Masugod na kami dugay-dugay. Ate, sige. Maayong hapon sa akon mga palangga nga mga tagpalamati. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpangamuyo. Okay lang ako. Hindi kamo magkabalaka. Wala sang pagpamahog nga makapauntat sa paghatag sa aton sang laygay kag bulig sa mga babae nga ginamaltrato. Sooner or later, magabalik gid sa normal ang tanan. Tubtubwas naman mga pinalangga ko nga mga tagpalamati. Diri lamang sa aton palatuntunan. Woman's Heart. Hindi ka na paghidlawon sa radyo? Hidlawan gihapon ako. Lain gidabi kun ara ako sa buti. Kag tani, madakpa na si Ed. Para nga makabalik naman sa normal ang lakat sang kabuhi ko. Gusto mo nga magmerienda? Ano ba lang merienda dira? Ako nabi, nakakita ako sa luto nga saging sa kusina. Ang caretaker siguro ang nagbutang sadto. Kag okay lang siguro nga buhay na nato na to. Kanabi, gusto ko magluto sang banana Q. Oh? Makahibalo ka? Oo naman, oh. Dali kita nga. Kadasig sa iya ba? Ay, masunod man ako sa iya sa kusina ah. Lantawon ko siya samtang nagaluto siya. Nagakonsentrate siya sa pagluto niya. Daw hindi bagay siyang kasubong niya nga isa ka macho ang nagaluto sa kusina. Apang makalilingaw siya tulokon. Daw kanami siya hakson halin sa likod. Ay ano pala nagkakatabo sa akon man? Mabalik na lang gani ako sa salas Antes pa ako magbuang sa kung anong ginapaminsar ko. Ang maayo pa, tawagan ko si Jester.
tears to cry, never cry. Just these broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Magabiyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Ara na si Jack. Nakagwa na siya sa critical care. Minahamtangan ni Pablo. Jack, kamusta siya? Nakabugtaw na bala siya? Wala pa, Lorraine.
Nagsiling ang doktor nga hindi pa siya makabugtaw. Si daddy kag si mami naman ang mabantay subong. Kaguntani, hindi ka magbalibad, Jack. Magpamati ka sa akon. Parte kita tanan sa natabo nga ini. Kag kinahanglan ni Pablo kita tanan. Makadto kita sa hotel. Mangita kita sa makaon. Kag magtulog sa pila ka oras. Dali na. May buhaton pa ako. Nahimo mo na inasubong, Jack. Magpahuway kita sa makadali. Nakita ko matuod nga kapoy ka. Kinahanglan mo nga magtulog sa makadali. Mahimo ba lang nga makasulod ako sa imong kwarto, Jack? Hindi ako maluyag nga nag-aisahanon sa akon hulot eh. Pwede gid. Nga hindi. Dali ka. Magsulod ka. Mataho ang kwarto nga ini. Ang bintana, nag-atubang sa dagat. Dali lang ha. Maligo ako sa makadali. Magtulog ka din kung gusto mo. Si Lorraine, natulugan siya. Kapoy sa kayo. Lorraine, ginakasubok ko. Apang hindi akong lalaki para sa imo. Hindi ka makasandig sa akon. Hindi. Jack, si Pablo, naghulag ang tudlo niya. Oo, tanawa. Abe, uy, gusto ka? Nagahulag matuod ang mga tudlo niya, oh? Hambala siya. Joy Pablo? Joy, nakibala ako. Nga nabatian mo ako. Joy, magsabat ka. Shit. Nakabati ka, Jack? Joy, mabugtaw ka na. Joy, Pablo? Joy, bugtaw na, Joy. Nagabugtaw na ako. Joy? Animal. Nagablart pangakon panulog. Ara nagsanag na, Jack. Abi ko rekon patay na ako. Pariyo galing ginapapinsan naton, Joy. Abi ko wala niya ako malambot. Wala ako malambot sang animal nga to. Daw sa tigri ka pintas sa bagis nga to, Joy? Mga napulo ka tapak ang iya kalabaon. Ginpatay namon sa ni Lorraine, Joy. Kag subong ginapistahan na ato sa mga isda. Mayo ko na mo. Kinakaugtan ko ang mga bagis. Jack, pahibalon ko ang nurse. Ari bala kita sa sakayan? Ari ka sa ospital, Joy. Ospital? Jack, hibalo ka na ginakaugtan ko ang ospital. Nakibalo ko, Joy. Apang ginanglang idalong ka sa ospital, eh. Napilasan ka sa bagis.
Nahalitan ka niya. Dawanok kadako sang halit. Pila katahi. Kuan, Choy. Magkalma ka lang, Choy, ha? Magkalma ka lang. Nadumduman ko. Nadakpan ako sang animal nga bagis. Nadumduman ko na. Nadumduman ko nga nadakpan ako sang bagis nga ato. Kag nagsuka ako sang madamo nga dugo. Ang animal nadakpan niya ako. Buligi ako nga makapungko, Jack. Buligi ako. Dawano kadako nga halit ang nahimo sang animal nga sapat nga to sa akon, Jack. Choy, magkalma ka lang, Choy. Kalma lang. Hindi ka na magbangon pa, ha? Mahigda ka lang. Kaya hindi ka magwaras, ha? Kaya basi kung patulogon ka nila liwat. Sugiri ako kung anong himo sa bagis nga to. Sugiri ako, Jack. Kwan, Choy, nang... ginkuha niyang tuhod mo. Ginkagat sang bagis ang tuhod mo. Gani ginutod na lang sang doktor. Hindi. Jack, hindi husto nga basulon mong kaugalingon mo. Wala ko sa makita nga basulon diri, Lorraine. Kundi ang kaugalingon ko. May butang nga nagakatabo nga wala sang dapat nga basulon. Ang natabo tama kalaw ay. Kag wala ka sang mahimo, agud nga punggan ina. Hindi mo na ina maliwat pa. Ang mahimo na lang naton, amo nga buligan siya nga babato niya ang natabo. Ginutod ang tuhod niya, Lorraine. Kagtagsa nga makita niya ako. Nagkaibalo ako. Nga sa pabinsaron niya nga dapat ako ang makaagom sa to. Sa subong, nagabatsyag siya sang kahadlok. Akig siya. Kag na-depressed. Apang wala ka niya ginabasol. Matuod ay hanina? Wala siya nagabasol sa imo, Jack. Bangod hindi siya ipokrito. Kag tama ka importante pareho sa imo. Sige. Kadtuan ko siya. Pwede ka nga makapungko diri kag kaluuyan ang kaugalingon mo hasta gusto mo. Hi, Pablo. Nakabati ako nga isaylo ka na sa regular nga kwarto. Inang may TV. May matahom nga mga nurses. Amo man inang nabatian ko. Ang dumdum ko anay kamo ni Jack ang nagbalik sa sakayan. Si Jack, ato sagwa. Gusto mo ba siya nga mahambal? Ari dire kaina si Conrad. Oo, nakahibalo ako. Sining niya, may espesyalista dito nga doktor sa iban nga nasyon. Kagamo makasugpon sang akon tiil nga kahoy o kung tuhod. Nagsiling si Conrad nga kinahanglan
makagwa dayon ako diri. Agud nga makapakikita sa doktor nga ina. Oo, gali. Ang maayo siguro nga magbalik ka dito sa sakayan. Kinahanglan nga makuha ninyo ang aton kinbilin dito nga manggad. Kay basi kung iban malang ang makakuha sa to. Hindi ka magpalibog, Pablo. May legal kita nga claim. Amoy nang mabudlay sa mga amateurs. Wala sila makahibalo sang kaundan. Ayhan sa tiun nga ini. Nakahibalo na ang tanan parte sa ato na diskubrihan. Pagkatapos ang natabo nga ini sa akon. Ang pagsalakay sang bagis, isa kadako nga sala. Tanan sila makadto sa duog nga sa diin, may mga bagis nga nagsalakay. Ginlak ninyo sang maayong aton manggad sa lugar nga wala sa may makakita bisan sino. Oo, Pablo. Oo, hindi ka magpalibog. Kinahanglan nga magbalik ka dito. Ambot ko nahambalan ko sila si Conrad. Kabudlay man sila sa ginhatag nila sa akon. Hindi ako makapaminsar sang maayo. Kag kinahanglan, ang mga bulawan nga nabutang dito naton, taguon kita to sang maayo. Kani buhata gid ina. Oo, Pablo. Buhatan ko, ina. Pero hindi ka maglakat nga ikaw lang. Oo. Sumpa ni Lorelai. Hindi siya maluyag nga may magmadinalagon. Gani nga maghalong ka. Oo, Pablo. Sige na. Magpahuway ka na. Wala na si Jack sa bangko. Pero mabulos naman ako sa pagbantay sa akong kinikanan sa hindi madugay. Malakat ako. Mabalik ako sa amon yate. Ari na ako sa amon yate. Siguro, nakapanindo si Mami diri. Wala na ako sa makita nga dugo diri. Kag amo man ang amon mga equipment. Nahamtang na sila sa dapat nahamtangan sang maayo. Anay ka, pangitaon kong ako notebook. Pero, anay ka? Nga doon sa may nagkakatabo nga hindi amo. Ang mga ulunan, nahamtang na sang maayo. Ang lamesa, nagabadlak sa kahining. Kag, wala ang ako notebook diri sa lamesa. Kag wala man ang mga artifacts nga nagakubay. Kag sa lamesa, wala naman ang katalog. Pero, basi, sanday Mami kag dadeng nagpanghimos diri? Basi kung ginhimos nila ang mga gold kag mga hiyas, hindi gani, gindala nila sa sakayan ni Jack? Matamo ako sa bintana sa pantalan. Kalain sang ginabatyag ko. Nakulbaan ako sa ginsiling ni Pablo kaina. Ang may pa siguro.
makadto ako sa sakayan. Mahapos lang ang buhaton, ina. Sakyan kong yate nga ini. Pakadto dito sa sakayan ni Jack. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and I together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una na 1,000. Ika-2. 2,000. Ika-3. 3,000. Ika-4 nga hata. 4,000. Salamat. Kag-ari mo ang balde sa Ngorokan. Thank you again sa Bombo Radio. Pasalamat ko po. Ako si Maria Caprinte, taga-Gilungan, Kawayan, Negros Occidental. Salamat ko dapat ngari ko sa Bombo Radio. First time pa lang na akong pagdaog sa Bombo Radio. Salamat gid sa Bombo Radio nga nagdaog ko sang 4,000 piso kag ang pat nga 1,000. Ang akon 4,000 pesos, akon ibakal og bugas kag makabulig sa akon bata nga ga eskwela. Kamo dira sa taga Kawayan, sulod man kamo pareha sa akon nga magdaog kamo sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo #1.